Gamiton ninyo ang abilidad nga ginhatag sa Diyos. Amen. Kag ako na nagbasahon, madali na lang ang katapusan sa kalibutan. Ganit magunahuna ka mo si nagkakadapat kag magbubong sa inyo kaugalingon. Agon kung wala sigsaklag ang inyong pagpangamuyo. Kag labaw sa tanan, maghigugmaanay ka mo sinugot sa inyong tagipusoon. Kaya kung may paghigugma ka mo sa imo isip katawo, makapatawad kagit sa iya sa iya. Bisan madamo ang iya nahimot na sila. Magmaabiyabihon ka mo sa isa kag isa na wala siyang pagbumot. Kada isa sa aton ginatagan sa Diyos sing abilidad. Gamiton tayo din para sa kaayuhan sa isa kag isa bilang maayo ng mga administrador. Sining nagkalain-lain na mga abilidad na halin sa Diyos. Ang ginatagan sa abilidad sa pagwali dapat magwali sa pulong sa Diyos. Kag ang ginatagan sa abilidad sa pagbulig sa iban dapat magbulig sunod sa iya masarangan nga ginhatag sa Diyos. Agot padayo ang Diyos sa tanan ninyo nga ginahimo paagi kay Kristo. Kamhalan siya kag dalayawon sa wala sa katapusan. Amen.